Masobra 1.6 million pesos na cash assistance ikan sa Iloilo Province para sa mga nahalitan nga hog racers sa Banwa sa Oton lauman nga mahatag sa masunod nga semana. Mga barangay nga may na-record na nga positive ASF case sa Banwa, nagsaka na sa 31. Inigitutukan ni John Sala. Ang ginalauman sang una nga Merry nga Christmas sang hog racer sa Banwa sang Oton nga naapektuhan sang African swine fever, ang posible mangin Happy New Year na. Bangod suno sa Municipal Agriculture Office, hindi mahingagaw antes ang Pasko ang ila financial assistance gikan sa Iloilo Provincial Government. Suno kay Reynold Cagcon, Municipal Agricultural Technologist sang Oton, masobra 190 ka mga hog racers gikan sa Banwa ang magabaton sang financial assistance. Magadepende sa kadamuon sang ginpang depopulate nga baboy ang ilang mabaton nga kantidad. As of today, basi hindi naton mahingagaw ang aton nga check distribution subong nga semana tungod kay may ginahulat kita nga mga or may mga papilis kita nga gina-attach sa aton nga claims nga daw medyo mandugay siya mandugay siya nila i-verify. So muna siguro nga ang rason nila nga hindi sila makahatag this week. Subong adlaw na abtan man sang news team ang tagtaganay isang financial assistance sang 43 ka mga hog racers sa Oton nga naapektuhan sang ASF na gikan sa Philippine Crop Insurance Corporation. Tuman ang kasadya sang hog racers bangod bisan paano kuno makaamat-amat naman sila sugod sang palambuhian. So kaisahan naton with the mayor nga diri na lang kita guro sa opisina namon sa Mako magahatag sang kon maka-distribute sang cheque para nga isa na lang ka venue. So covers dira ang mga barangay nga ara naka-include sa 192 racers. Isa si Tatay Danilo sa mga naka-avail sang bulig kag kabahin man ini sa mga natala nga makabaton sang financial assistance gikan sa gobyerno probinsyal. 19 ka mga baboy sini ang ginpamatay kag tanan ang positibo gid sa ASF. Dako gede. Mako mga kadamo sang baboy. Daw nasubuan mi ko dadi ay ko nimo. Igalo mo na ano. Salamat gede. Samtang halin sa 30, nagsaka naman sa 31 ang mga barangay sa Banwa sang Oton nga naka-record na sang positibo nga kaso sang African swine fever. Base sa pinakauli nga monitoring sang LGU, nagdugang ang barangay Abilay Sur sa may mga kaso na sang balatian. Upod kay Cirilo Rinduque, John Sala, One Western Visayas.